kandidato. So far, Aksyon Rex, sa mga balita gikan sa Aksyon Radyo Bacolod Command Center para sa desisyon 2022. Aksyon Dale Salazar, tama ang boto, iboto ang tama. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Direkta kung saan nangyari ang balita sa MBC Desisyon 2022 News Update. Thank you! Salamat sa Aksyon na Dale Salazar, balita gikan sa News Center sa Aksyon Radyo Bacolod. We have Aksyon Joshua Velas gikan sa Binalbagan, no? Joshua Vilas daw sa Binalbagan na sa Tawi. Joshua Vilas sa Binalbagan na i-check lang sana not Victorias, no? Lain nang sa Victorias siya. Sige, daligid lang, no? Kay on standby mga kaakson, daligid lang, no? May lang pagpamati kay Garde Hondrades, no? Dara sa Taytay, Purok, Paraiso, Barangay Punta Taytay, no? Si Garde Hondrades. And sa kay Rona Garcia from Kingdom of Saudi Arabia. And Rona Garcia, no? Rona Garcia kag Jamel Florendo. Salamat gid sir, Jamel Florendo sa 50 stars mga kaaksyon. And sa kay Edmond Moses Arlas, salamat gid hasta ano oras sir? Ano tong hasta ano oras man? Salamat gid Edmond Moses Arias, no? Lorna Dilin siya and Dines Nuestro. Direkta kung saan nangyari ang balita sa MBC Desisyon 2022 News Update. Katuan tanang area sang Binalbagan, we have Aksyon Joshua Velas. Kamustahon ta ang sitwasyon sa banwa sang Binalbagan? Aksyon Joshua, mayong hapon. Yes, Aksyon Rex, mayong hapon, yari kita di subong sa Marina Elementary School, diri sa Barangay Marina, Binalbagan. Mga rough estimate, Aksyon Rex, rito 7 kilometers away, gikan dito sa may town proper. Kag mayari na diri duwa ka clustered precincts, amo ang cluster precincts number 23 kag 24. Kay mayara sang 66 sa kabilugan ang Binalbagan. Aksyon Rex, jutay na ya ang botante sa clustered precinct number 23 kag dumaisip na lang sa kamot apang dumadamo-damo payagawa ang sa clustered precinct number 24. Nga sa inida sa mga linya kung pagabanta-bantaon taniguro duara paya sa 30 tubtob 40 katao ang nagahulat pa magbutara. Tapang, indun di naman yan natin maligano nga doon di nagidya masunod ang social distancing diri sa area sa karon. Kag ang iban gani o kung magtuksok ang face mask, ang mask ara na yan sa ilang sulang. Laban ang ilong nagakwa o. Bisan diri gani sa Bacolod, Aksyon Joshua, daw mo amo man, daway na social distancing, daw nalipatan na gani mo. Gani, Aksyon Rex, nung panaganila yan, wala na COVID. Ato, si Manong, pinakalala, ang iya nga, yung kakas niya ng iya nga mask, wala na siya gani ka mask. Ayo. Doon nalipatan na nila. Oo. Pero antes ba yung magsulod sa gate, Aksyon Rex, may sulatan ka pa yung contact tracing form. Kagdaan ka sang alcohol, kag kuwaon ng imo temperature sang na-assign nga barangay health worker, no? Sagwa sa gate mismo sang Marina Elementary School. Kag sa tupad sang cluster precinct number 24, ari na butang ang assistance desk naman niya sang PPCRV o Parish Pastoral Council for Responsible Voting. Kag dito nakaistorya naton si Sir Ray Casipe, ang desk officer sang PPCRV Marina Elementary School. Kag may ginambal siya sa to, no, nga mga pilabla ka problema nga na-encounter nila o kung sa mga botante samtang nagaboto. Isa na dire ang mga pilabla, mga tao nga doon di pa ka-adapt sa gihapon puno sa automated elections ang harap bala nga hindi kakita sa balota tungod kagagmay gid kuno sang mga letra. Kag ang isa ya botante nagpicture sang iya nga balota pero ginpadilit ina dayon sang board of sa mga board of election teller or mga BEPs nga naka-assign dito sa Marina Elementary School. Action Rex. Sige, okay.
pamatian tas karon ang Portion lang kay daw damo pa naka-standby na kay Lira Aksyon na Joshua. Sige, Aksyon Rex, pamatian ta ang portion sang panaysayo naton kaina kay Ray Casipe, ang desk officer sang PPCRV Marina Elementary School. Bali wala yes ang most encounter any error in DCI or ang palota kayo. Yes, may harap dito sa sa parts ng mga sa teacher bila sulod. Ang ginareklamo nila kay syempre may mga ara wala nga hindi gid kabalo wala nga hindi pa bala kabalo hindi pa ka-adapt gid sa automated election na ginatawag. Usually error gid sa papel as a form ginabalaw. Then ang may ara lang ginaisa ka reklamo ay may isa ka voters na ginpicturean niya yung ballot. Then pero na action naman dahil sa teacher yung pa-delete din si Sige. delete sang teacher dayo. Alright, Aksyon Rex, kag ina mga pinakulihing balita gikan diri sa Barangay Marina sa Banwasang Binalbagan. Ako si Joshua Velas ang inyo ka-aksyon para sa desisyon 2022. Itama ang boto, iboto ang tama. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Direkta kung saan nangyari ang balita sa MBC Desisyon 2022 News Update. Thank you! Salamat gid Aksyon na Joshua Velas reporting live sa area sang Barangay Marina sa Banwasang Binalbagan. Karon dugay-dugay pag-start sina marikta naman na siya sa proper mismo sang Binalbagan. Balukang Marina, dira na siya daw amo na sang unang barangay mo sang Banwasang Binalbagan going to crossing Bago. Binalbagan and then the proper na sang Banwa mga kaksyon. Sige, thank you gid Aksyon Joshua. Kadtuan tanay si Aksyon Justin Ace Antipatia gikan sa Banwa sang Hinigaran. Direkta kung saan nangyari ang balita sa MBC Desisyon 2022 News Update. Yari si Aksyon na Justin Ace. Aksyon na Justin, mayong kasisid mo na. Go ahead please. Nautod si Justin. No? Daligid lang mga kaksyon kay idayalan ta sa liwatabi. Direkta kung saan nangyari ang balita sa MBC Desisyon 2022 News Update. Sa Banwa na siya sang Hinigaran, no? Kadtuan ta na karon dugay-dugay daw init man ang Banwa sang Hinigaran ba? Nakaligad nga nagahilapit ang eleksyon daw may mga pinahugay pa kag daw may mga armado pang reported nga nag-atraka kuno nagpakitang gila sa pila ka mga supporters, mga opisyal sang barangay sa Banwa sang Hinigaran mga kaksyon. Sige. Basikon na lang alang si Justin ara siya. O sige kadtuan ta siya hingagawon tang balita gikan sa Banwa sang Hinigaran. Direkta kung saan nangyari ang balita sa MBC Desisyon 2022 News Update. Yari ang countdown sang report ni Aksyon na Justin Antipatia gikan sa Banwa sang Hinigaran. Aksyon Justin, mayong kasisidmon gid. Mayong kasisidmon, Aksyon Rex, Yes. gikan diri sa Banwasang Hinigaran. Ariya, kagina mga alas 10:32 sang aga, nagkadto sa may Tagda Elementary School, o pinasa nga Banwasang Hinigaran. May madamo sa mga butante, bala Aksyon Rex, bala nga nagapila, bala sa guwa sang gate, mismo sa nasambit nga eskwelahan. Tapos ang proseso sa pagsulod sa mga botante, kumbaga ginahatag ani ang kumbaga gamay nga papel nga isulat ang pangalan, ang cluster number kag ang precinct, tapos magahulat sila sa mismo atubang sang gate kung na ano nga precinct number ang tawagon. Pero sa pag-observe ko to kagina,
Shadow ka crowded sang amutong nga area nga nagtugas ang traffic sa siyempre sa may along the road sa Amo na siyang last nga barangay no kung going ka to Binalbagan na higad highway ng barangay Tagda. Ang barangay Tagda Aksyon Rex ara ina sa may baybayon nga parte. Okay. Magkataning ka sa may isa ka gasoline station. Ah. Katuon mo na sa may baybay pagliko mo barangay Tagda na. Kaya ang barangay Tagda Aksyon Rex may arasang 5 ka mga zona kagang base sa impormasyon nga gikuha ko sa principal sa Tagda Elementary School nga si Ma'am Cora Caparino nga may arasang 4,700 estimated nga mga voters kaga may 7 ka mga presinto. Sa as I have said kanina, Aksyon Rex nga hambal mo nga medyo mainit yung politika sa banwa sa Hinigaran. Pero nag-interview ako kagina sa Chief of Police nga si Police Captain Ryan Villasario nga maging na matawhay ang sitwasyon in terms of police in terms of security, matawhay wala sa mga kinagamo o kon mga insidente nga natabo related sa eleksyon. Kagagina, Aksyon Rex, mga alas 4:30, nagabisita ko liwat sa may Hinigaran Elementary School A. Bali, ang Hinigaran Elementary School A, kag Hinigaran Elementary School B, ginsipak na siya sa... Bali, ang Hinigaran Elementary School A, may 3 ka barangay, which is ang Poblasyon 2 hasta Poblasyon 4, while ang Hinigaran Elementary School B, ang Poblasyon 1. So, kanina, sa nga nag-observe ako, medyo ilisip po na lang na ang mga botante nga nagabutar mismo sa ilang mga presinto. Kaya siyempre karon dugay-dugay as Comelec said, 7 p.m. magasugod na ang pag-canvas sang mga balota. Aksyon Rex? Sige, okay. Hulat-hulaton ta karon dugay-dugay. Aksyon na Justin. Salamat, gid. Okay, thank you, Aksyon Rex. Gikan, diri sa Banwasang Hinigaran, ini si Aksyon Ace Antipatiya para sa Desisyon 2022. Itama ang boto, iboto ang tama. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Direkta kung saan nangyari ang balita sa MBC Desisyon 2022 News Update. Thank you! Salamat gid Aksyon na Justin A. Santipatia. Salamat gid sa report from Hinigaran. Kantuan ta naman ang balita ni Aksyon na Vidya Pasible live sa Banwasang Isabela. Mga kaaksyon, no? Isabela, Himamaylan, kung maswingan niya ini. Mga kaaksyon kaya muning mga areas nga may mga inkwentro kag mainit-init gawa kon in terms ang politika. Balaw kang Himamaylan, bago lang to na kuan man natabo man tong isa ka maestra nakaligad or kahapon nga adlaw or kagabi ito bala mo. Mga kaaksyon, no? We have Aksyon na Vidya Pasible live and direct sa Isabela Elementary School, no? Kantuan ta si Aksyon Vidya Pasible. Direkta kung saan nangyari ang balita sa MBC Desisyon 2022 News Update. Aksyon VG, mayong hapon. Mayong hapon, Aksyon Rex. Ari kita diri sa Bong, no? Live kita nga nag-report sa Isabela West Elementary School. Aksyon Rex para sa idea sa aton sa nga mga ka-aksyon. Ang location sa akon sa karong ginahamtangan, sa likod lang ini siya, Aksyon Rex, sang gymnasium sang Isabela. And nag-atubangay lang ining West Elementary School sa pihak nga bulutuan nga amo naman ang East Elementary School. Aksyon Rex kagaina sa pagpadulong naton diri sa area. Madamo na diri no sa aton sila ginahamtangan sa karon sa mga nagapila no nagalinya sa ila sila nga pagboto sa ila sila iatag sa mga presinto no sa karon sa aton sila ang record nangin matawhay man Aksyon VJ ang pagbinotohay kag ang sitwasyon dira sa Banwasang Isabela. So far, Aksyon Rex, sa aton sa iya nga pag-obserbar kagaina until subong. No? So far, nangin matawhay, nangin masulhay ang dalagan sang linyahanay kagaina and ginapatuman git ang mga health protocol. Kag kabay pa nga magpadayo na tubtob nga matapos ning binotuhay Aksyon na VJ.
amo na ang aton sa ginalauman Aksyon Rex nga matabo no sa siniyang pinili ay diri sa Banwa sang Isabela. Antes kita diri Aksyon Rex nagpadulong sa Isabela West Elementary School gin kadtuan naton si Police Captain Joseph Partedas sang Isabela PNP and gin tinguan ta siyang intervene tigayon ta siyang na istorya Aksyon Rex sunod sa iya. So far no generally peaceful ang sitwasyon sang Isabela. May mga naka-standby nga mga kapulisan no nakita ta kagaina sa kada gate sang mga eskwelahan maton sila ginakadtuan may mga naka-standby nga mga police personnel may ara sang checking sang temperature may ara sang listahanay na bala no for minimum health standard and then even though Aksyon Rex nga ara sa orange category ang Isabela nagapabilin sa gihapon nga malinong ug matawhay iyang sitwasyon. May ara Aksyon Rex sang augmentation ang Philippine Army particular ining 62nd Infantry Battalion kay man kagaina ginkadtuan taman sila iya sa may plaza no kay dira sila nakapwesto and then nagabulig sila Aksyon Rex no sa pagpasiguro sang isa ka malinong pinili ay Aksyon Rex. Ang Isabela West Elementary School Aksyon Rex ang may ara sang 7 ka mga clustered precincts ano. And then ang mensahe ni Police Captain Joseph Partedas sa mga pumuluyo nga kontrolon no ang emosyon, likawan ang mga actuation bala no nga makatuga sa pagpaibwal sang emosyon sang iban. Patrolya in fact Aksyon Rex salin pa kagaina ang patrol car sa Isabela PNP no sa aton sila paglambiyong diri wala to ang ila sila pagpatrolya sa mga dalanon and may mga lugar Aksyon Rex nga mabudlay ang linya sang komunikasyon suno kay Sir Partedas and then nabudlayan sila Aksyon Rex sa pag-contact sila nga makauptanan pero eventually no na fix man nilang ina nga problema and nagapatigayon na sila sa karon sang reinforcement no sa isa nga mga lugar para nga dugang sa seguridad sang ila siniyang nga mga kauptanan and at the same time sa mga nagaserbe sa eleksyon sa siniyang nga mga tinion. Aksyon Rex so far. Okay. Yes, Aksyon Rex. Okay, go ahead. Na istorya taman kagaina no isa sa mga personnel sa PPCRV sa nagpadulong kita sa Isabela East Elementary School and tigayon ta siya nga napamangkot kung bala kamusta anong mga reports sila sa iya nabaton sunod sa iya nangin mahapos man ang paglinyahanay wala man sa may nabudlayan sa pagpangita sa ila sa iya nga mga pangalan madasig man nila iya nga nakita no ang ila sa nga mga pangalan sa ila sa mga clustered precincts. Dugay-dugay, Aksyon Rex, magapadulong na naman kita iya sa may municipal hall no sang Banwa sang Isabela. Bangod didto magapatigayon sang canvassing pagkatapos ring binutuhay atak na alas 7 sa gabi diri iya sa mga voting centers sa Banwa iya sang Isabela. So sa aton nga mga kaaksyon hindi gid magbulag, hindi gid magpalayo, magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod para sa pinakaulihing nga mga updates may kaangtanan sa lakat sang sitwasyon sa sininga eleksyon para sa pag-cover naton sang sininga pinili ay Sige, Aksyon Rex. halong lang dira Aksyon na VJ. Salamat gid Aksyon Rex kag ini ang pinaka-latest nga observation report gikan diri sa Banwa sang Isabela para sa desisyon 2022. Itama ang boto, iboto ang tama sa Bacolod. Aksyon Radio. Direkta kung saan nangyari ang balita sa MBC Desisyon 2022 News Update. Thank you. Salamat gid Aksyon na VJ Apasible reporting live gikan sa Isabela mga kaaksyon. Kadtuan tanay sa Aksyon na Brian Morden reporting live sa Paglaom Village Elementary School no. Hibaloon ta ang balita sa ato sining patrol gikan sa Central Negros. Direkta kung saan nangyari ang balita sa MBC Desisyon 2022 News Update. Dari ang countdown sa report ni Aksyon na Brian Morden direkta sa Paglaom Village Elementary School. Aksyon, Brian? Aksyon na Rex 50 minutos na lang ang nabilin na 7 na. Pero may isa pa diri ka kwarto Aksyon Rex nga may ara sang 5 ka mga presinto nga gintingob sila diri
ang linya medyo malaba-laba pag Aksyon Rex, oh. Mga pila estimate? Mga gatos panigruay. Oh. Lawig pa. Halin ka sa punuan sa eskwelahan, matiyog ka gamay, pagkatapos lumaba ang ibang kapulungkuon. Tinga hinay na yung binutuhay da? Suno kay na sa isa ka butante diri nga interview naton, kay na last 10 ang aga daw nakadiferensya si BCM. Pagkapon-hapon nagka-diferensya na naman. Pagkatapos ginpapuhay-puhayan anay basi naga-overheat man bala. Amo ning medyo dilatar sa gamay plus pagid nga damo ang butante sa sining nga kwarto Aksyon Rex. So hindi pagid ko makapenetrate dito nga makapropamangkot sa mga teachers abi kay naintindihan kong sitwasyon nila nga nagahingagaw man sila nga maakomodar ini tanan-tanan nga nagalinya sa sini nga mga tinion Aksyon Rex, no? Malaba-laba pagid ni hindi ni matapos la 7. Pero kung close na gid man la 7 kag kun ari pa ni sila, maybe pwede pagyapon. Kung ginis la akomodahon ginis la Aksyon Rex. Kay hindi hamak nga buyayaw magyan nila kung papulion nila ni hindi kabuton. Pabutuhon gini nila kayo napulong koon diri sa daw hilamunan diri bala kag may man nagugyo ng panahon nga hindi masyado gid tuman kasila kang init kaina pero dapya sa hangin galing medyo masakit-sakit man. Ari ang interview kay ina nato no taga sa Manila panihalin nagpuli lang gid para makabuto Aksyon Rex. Kag siyang ato nadakpan nga naka-interview kita sa kay Inday nga wala lang gid nagpakilala sa siya. Anong diferensya, ma'am? Ano kadugay ko? Ang number daw nila kanina, mga 11, nagkuba ang PCOS machine. So, nag-tap ang pag-vote. And then, nag-ask man sila if makasugot ang mga tao na sila na lang ang mag-ulog sang balota sa machine. Kasi isidan na lang nila. So, kaya ng iba, wala man nagpasugot. So, nagpinuli. So, nagbubalot ang linya. Tapos, mga 2 hours after, nagbalik ang voting, kaya na kayo, ang PCOS machine, kaya na kayo, nasang technician. Tapos, so, mga alas 4, nag-stop liwat, ipapahuwayan ko no, ang PCOS machine. Hindi ko na pang rest. So, nag-cut off naman sila. Tapos, hindi ko malam kung anong na oras liwat nag-resume. Pero, subang ko lang liwat nagbalik. Nagbalik naman. So, Aksyon Rex mo ng porsyon sa palayag sang isa ka butante nga si Inday, ano? Ang pagkagubaya kay ina, mga alas 10 to alas 11, ang mga BEI naton kag ang mga support bala nga staff nag-ayo sa mga butante. Sugot bala kamo nga ang VCM naton ipastandby naton anay samtang nga ginakaayo ini abisya, buto lang kamo kag ang inyo sila balota dira ikbutang talan di sa kilid pwede na kamo kay exit diri sa presinto. Sugot bala kamo hamba sa iban, hindi. Hulaton nga maayo kag magbuto kami Aksyon Rex. Panigurado sila kay anyways ang mga watchers so wala kag to ara man nga lantaw galing mismo si butante amo ang nagapamalibad nga ibilin lang ang ilang nga balota. Siya hulton ta na lang nawa. Antes kita magbutuhay liwat Aksyon Rex. Sige. Sa ibang nga presinto nila, tawhay-tawhay na Aksyon Rex, jutay na gid lamang katama. Amo na lang ng isang nabilin. Pila na lang daan ka minutos na yung mga 50 seconds na lang. 50 seconds, 50 minutes. Yes, dali nalagid lang katama Aksyon Rex. Ang inoras nga nagkalabilin. So far daw, diri man lang ang nagkadulo diferensya kagkay na to sa Vista Alegre na akomodar man to na yun natagan sang solusyon. Para sa Desisyon 2022, ini sa Aksyon Brian Mode nag-report itama ang buto itama gid, no? Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Direkta kung saan nangyari ang balita sa MBC Desisyon 2022 News Update. Thank you, Aksyon na Brian Morden, reporting live gikan sa Paglaom Village Elementary School, mga kaksyon. Sige, lawig pa to kunong pilahayo sa mga butante, more or less mga isa pa kagato sobra guro to.
Basta ginabantayan kag pila lang ka minuto mga kaaksyon na nabilin, more or less mga 50 o 48 minutes na lang mga kaaksyon ang nabilin kag tapos na mga kaaksyon, no? Pawayway anay kadali tapos counting na, more or less mga 7:30 or 8 o'clock sa nga gabi mag-start ang counting na sa mga aton sa mga presento. Direkta kung saan nangyari ang balita sa MBC Desisyon 2022 News Update. Ayos, sige, may gina-follow up kita to kay Aksyon na Justin A. Santipatia dito sa Banwas ang Hinigaran, no? Kay daw subo-subo maning balita sa tawi. Barangay Kagawad gani. Subo-subo man niyo. Barangay Kagawad reportedly nga nag-suicide ini. Kung anong kabangtanan itugyan naton sa mga kapulisan. Kagkaroon dugay-dugaya basi makabalik man si Aksyon na Justin Ace sa balita sini mga kaaksyon. Daligid lang kay matagta pila ka mga commercial sa balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Desisyon 2022. Ang pinaka-komprehensibo nga pagdulong sa mga balita, impormasyon kag sitwasyon sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental kag bug-os nga Pilipinas. Labas nga mga balita humalin norte padulong sur sang probinsya, pagabantayan ang sitwasyon sa sulod, kagwa sa mga polling precincts, isa-isahon ang resulta sang eleksyon. Desisyon 2022, the Aksyon Radyo Bacolod Election Coverage. Desisyon 2022. Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato, mangin mabinantayon kag maid-id sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kontupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa mong balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Dahil mahalaga ang iyong gagawing desisyon. Mahalaga alam mo ang lahat ng nangyayari. Sabay-sabay magbabantay ng bayan ang lahat ng himpilan ng MBC Manila Broadcasting Company sa buong Pilipinas. Pinakamalawak, pinaka-epektibo, pinaka-kumpleto. Asia's largest media company, MBC Manila Broadcasting Company, ay magbabantay para ibigay kung ano ang nangyayari mapa on air at online. Naka-broadcast agad, naka-post agad, naka-live agad. MBC Desisyon
2022 election coverage with more than 200 stations in the country. Kahit saang kasulok-sulukan, kaya nating paglingkuran kasama ang buong network ng Love Radio. Yes, the best network. Easy Rock Network. Radyo Natin Network. Aksyon Radyo Network. DZRH TV Nationwide at DZRH Radio Nationwide. Direkta kung saan nangyari ang balita. Lahat malalaman agad ng bayan sa MBC Desisyon 2022 Election Coverage. Umpisa na sa Sabado, May 7. Tuloy-tuloy sa pagbabalita. Tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. MBC Desisyon 2022 Election Coverage. Babantayan ang lahat ng bayan para malaman ng lahat ng ating kababayan. Wala ng awat dahil hindi rin magpapaawat ang mga balita. Nakatutok na ang lahat ng himpilan ng MBC Manila Broadcasting Company, DZRH Radio Nationwide, DZRH TV Nationwide, Aksyon Radyo Network, Radyo Natin Network, Love Radio, yes, the best at Easy Rock Networks. Kapag may bagong balita, agad-agad naka-broadcast, naka-live agad, on air at online. MBC Desisyon 2022 Election Coverage. Magandang araw po sa ating lahat. Pinapaalalahanan po ang lahat ng Negrense na sumunod sa mga batas at alalahanin ang mga ipinagbabawal sa araw ng national at local elections. Una po dito, sa umpisa ng ika-8 ng Mayo, araw bago ang ating eleksyon, ipinagbabawal na po ang pangangampanya, pagbenta, pagbili at pag-inom ng alak. Ipinagbabawal na din po ang pagbibigay at pagtanggap ng libreng pagkain, inumin at mga kagamitan galing sa ating mga kandidato. Sa araw naman po ng eleksyon sa Mayo 9, tulad ng mga nabanggit na bawal sa Mayo 8, ipinagbabawal ang pagbigay at pagtanggap ng libreng pagkain, inumin at mga kagamitan galing sa mga kandidato. Ipinagbabawal din po ang pagboto ng higit sa isang beses at kumatawan sa isang botante. Pinagbabawal na din po ang pagsulisit ng boto at magpakalat ng impormasyon laban sa kahit na sino mang kandidato o political party within 30 meters from the voting centers. Bawal din po ang paglagay ng booths or stalls para magbenta ng kung ano-anong kagamitan o pagkain within 30 meters din po galing sa polling place. Pinagbabawal ang tipon-tipon, sabong at boxing sa araw ng eleksyon. Istrikto din po ang pagpapatupad natin ng minimum public health safety protocols natin sa voting centers, kaya huwag kalimutan ang face mask at alcohol. Magbubukas ang ating voting centers mula alas 6 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi. At kung may mga katanungan at nais iparating sa ating himpilan, maaari niyo pong lapitan ang ating kapulisan sa ating mga voting centers. Sa ngalan po ng bumubuo ng Negros Occidental Police Provincial Office sa pamumuno ni Police Colonel Leo Pamitan, ito po ang inyong tagapagsalita na si Police Lieutenant Abigail Donasco na nagpapaalala na ngayong eleksyon, bumoto ng hindi lang para sa sarili, kundi para sa ikauunlad ng ating bansa. Please vote wisely at tandaan, sumunod po sa ating do's and don'ts. Let us have a secure, accurate, free and fair elections this May 2022. Maraming salamat po. Desisyon 2022.
Ang pinakakomprehensibo nga pagdulong sa mga balita, impormasyon kag sitwasyon sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental kag bug-os nga Pilipinas. Labas nga mga balita, humalin norte padulong sur sang probinsya, pagabantayan ang sitwasyon sa sulod, kagwa sa mga polling precincts, isa-isahon ang resulta sang eleksyon. Desisyon 2022, the Aksyon Radyo Bacolod Election Coverage. Desisyon 2022. Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato, mangin mabinantayon kag maid-id sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada issue. Ikaduha, kibalua ang mga issue o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, issue kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma mga kaaksyon, ang pagboto ang isa nga kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka mangabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Dahil mahalaga ang iyong gagawing desisyon. Mahalaga alam mo ang lahat ng nangyayari. Sabay-sabay magpapantay ng bayan ang lahat ng himpilan ng MBC Manila Broadcasting Company sa buong Pilipinas. Pinakamalawak, pinaka-epektibo, pinakakumpleto. Asia's largest media company, MBC Manila Broadcasting Company, ay magbabantay para ibigay kung ano ang nangyayari mapa on air at online. Naka-broadcast agad, naka-post agad, naka-live agad. MBC Desisyon 2022 election coverage with more than 200 stations in the country. Kahit saang kasulok-sulukan, kaya nating paglingkuran kasama ang buong network ng Love Radio. Yes, the best network. Easy Rock Network. Radyo Natin Network. Aksyon Radyo Network. DZRH TV Nationwide at DZRH Radio Nationwide. Direkta kung saan nangyari ang balita. Lahat malalaman agad ng bayan sa MBC Desisyon 2022 Election Coverage. Umpisa na sa Sabado, May 7. Tuloy-tuloy sa pagbabalita. Tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. MBC Desisyon 2022 Election Coverage. Babantayan ang lahat ng bayan para malaman ng lahat ng ating kababayan. Wala ng awat dahil hindi rin magpapaawat ang mga balita. Nakatutok na ang lahat ng himpilan ng MBC Manila Broadcasting Company, DZRH Radio Nationwide, DZRH TV Nationwide, Aksyon Radyo Network, Radyo Natin Network, Love Radio. Yes, the
Hardest at Easy Rock Networks. Kapag may bagong balita, agad-agad naka-broadcast, naka-live agad, on-air at online. MBC Desisyon 2022 Election Coverage. Magandang araw po sa ating lahat. Pinapaalalahanan po ang lahat ng Negrense na sumunod sa mga batas at alalahanin ang mga ipinagbabawal sa araw ng national at local elections. Una po dito, sa umpisa ng ika-8 ng Mayo, araw bago ang ating eleksyon, ipinagbabawal na po ang pangangampanya, pagbenta, pagbili at pag-inom ng alak. Ipinagbabawal na din po ang pagbibigay at pagtanggap ng libreng pagkain, inumin at mga kagamitan galing sa ating mga kandidato. Sa araw naman po ng eleksyon sa Mayo 9, tulad ng mga nabanggit na bawal sa Mayo 8, ipinagbabawal ang pagbigay at pagtanggap ng libreng pagkain, inumin at mga kagamitan galing sa mga kandidato. Ipinagbabawal din po ang pagboto ng higit sa isang beses at kumatawan sa isang botante. Pinagbabawal na din po ang pagsulisit ng boto at magpakalat ng impormasyon laban sa kahit na sino mang kandidato o political party within 30 meters from the voting centers. Bawal din po ang paglagay ng booths or stalls para magbenta ng kung ano-anong kagamitan o pagkain within 30 meters din po galing sa polling place. Pinagbabawal ang tipon-tipon, sabong at boxing sa araw ng eleksyon. Istrikto din po ang pagpapatupad natin ng minimum public health safety protocols natin sa voting centers, kaya huwag kalimutan ang face mask at alcohol. Magbubukas ang ating voting centers mula alas 6 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi. At kung may mga katanungan at nais iparating sa ating himpilan, maaari niyo pong lapitan ang ating kapulisan sa ating mga voting centers. Sa ngalan po ng bumubuo ng Negros Occidental Police Provincial Office sa pamumuno ni Police Colonel Leo Pamitan, ito po ang inyong tagapagsalita na si Police Lieutenant Abigail Donasco na nagpapaalala na ngayong eleksyon, bumoto ng hindi lang para sa sarili, kundi para sa ikauunlad ng ating bansa. Please vote wisely at tandaan, sumunod po sa ating do's and don'ts. Let us have a secure, accurate, free and fair elections this May 2022. Maraming salamat po. Desisyon 2022. Ang pinaka-komprehensibo nga pagdulong sa mga balita, impormasyon kag sitwasyon sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental kag bug-os nga Pilipinas. Labas nga mga balita, humalin norte padulong sur sang probinsya, pagabantayan ang sitwasyon sa sulod, kagwa sa mga polling precincts, isa-isahon ang resulta sang eleksyon. Desisyon 2022. The Aksyon Radyo Bacolod Election Coverage. Desisyon 2022. Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kontupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion
sa mga kandidato kag hibaloa ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Dahil mahalaga ang iyong gagawing desisyon. Mahalaga alam mo ang lahat ng nangyayari. Sabay-sabay magbabantay ng bayan ang lahat ng himpilan ng MBC Manila Broadcasting Company sa buong Pilipinas. Pinakamalawak, pinaka-epektibo, pinakakumpleto. Asia's largest media company, MBC Manila Broadcasting Company, ay magbabantay para ibigay kung ano ang nangyayari mapa on air at online. Naka-broadcast agad, naka-post agad, naka-live agad. MBC DESISYON 2022 election coverage with more than 200 stations in the country. Kahit saan direkta kung saan nangyari ang balita sa MBC DESISYON 2022 News Update. Balik kita diri sa ato sining pangalagad mga kaaksyon namon sa kahanginan. Lapit na gid lang, more or less 27 minutes before pa man mag-close ang atong sining mga presento. Saway pa yan nakapila, pero kung may nakapila pa, pwede pa sigihon pa inatubtub nga matapos. Pero damo-damo ng mga presento nga way na sang pila. Ang ibang siniga paabot na sa counting. Kanto ang tabihan ay ang report ni Aksyon Radyo Garaygay gikan sa Victorias. Aton hibaloon mga kaaksyon. Saan nangyari ang balita sa MBC DESISYON 2022 News Update. Yari ang countdown sang reports ni Aksyon Radyo Garaygay gikan sa Victorias. Radyo? Action Rex, mayong Yes. gabi, bago lang dito kita nagalin sa Daan Banwa Elementary School, no, kay ginantaw man to naton ang sitwasyon sa butuhay halin kaginasang aga. Pag wala man matawhay man to ang nangin butuhay, may ara lang gid mga butante nga nagreklamo sang ilang double registration o kon pagdoble sang ilang ngalan. Aton man kagina interview ang ila tong head sang team sang PNP nga si Pems Casila, aton pamatian ang iya pahayag. Safety diri sang aton mga butante sa Daan Banwa Elementary School halin kagina sang aga. Well sir, sugod nag-start ang eleksyon sa alas 6 ang aga, no? Exactly alas 6 ang aga nagsugod. So para tawhay malando wala man may na-encounter din na problema sa amon na area hasta subong sir. Sa ato niya sir nga nga mga butante wala man reklamo nga apprehension o kon mga election related nga mga reports. So para sure wala man kami diri may nabaton o may nagreklamo diri ang Board of BEI diri sa amon din na lugar diri sa area namon sir. Sugod sa kain sang aga. So para ang election diri sa amon peaceful man kag tama man ka smooth. Kag ang mga butante tama man ka cooperative man sir. Pila ka mo sir ka sa team mo ang na-deploy diri sa amon nga stasyon? Sa amon diri na assign diri sa may Daan Banwa Elementary Schools, duha kami diri sir. Aksyon Radyo? Madamo nga salamat. Subong action next kita sa Alejandro Yapkin niya Akunya Elementary School, no. Dira sa may highway na?
Diri sa may pakadto sa may Malinong area. Oo. Pasudlon sulod pa na da dra sa proper mismo Aksyon Radyo, no? Oo. Sige pa na dang binutuhay subong. Actually, sige po ng butuhay kag ang pila laba gid. Sus. Kay kagina may aragid gin report nga VCM nga naguba no sa cluster precinct 80 kag cluster precinct 78. Ang rason nga nag-overheat. Actually ginambalan man ang mga butante nga ibilin lang kuno ang ilang mga balota as soon as makayon na sang troubleshoot sa aton nga mga technician isulod lang ilang mga balota. Pero ang mga butante hindi gidya kampante gyapon naghulat gidya mga 5 pa ka oras bag-o na solusyonan ang problema ginpasaka gid mismo sa Comelec kagina kay naguba gidya mismo ang BCM kag kita nagkadto man to kag ginpamangkot naton si election officer 3 Gonzales ari pamatian nato ng iya nga nangin pahayag. Well, sa observation ko, no, halin sang aga, ang aton nga binutuhay diri sa Victoria City, generally peaceful, no, smooth man ang lakat sang aton nga voting, except sa mga pila ka mga VCMs nga nag paper jam ang problema, kadamaan sa ila nga nag paper jam na remedyuhan man sang aton mga electoral boards upon sige lang ang mga DESO technical support staff. But may isa kita ka VCM sa isa ka voting center, Alchemist, no, nga wala na gid nag-function kag gindesisyonan sang SEMAC o sa Action Center sa Manila nga replace na lang sa amon nga contingency VCMs nga ari man diri sa office sang election officers Victorias nga mo ang hub. So bali ang matabo na masaylo ang mga butante boto sa amuna nga VCM, sir? Well, ang guba nga VCMs, no, i-replace ta sang bago nga VCMs, isaylo to ang ilang SD cards sa bago nga VCMs. Then amo na ang pagamiton nga ang mga official ballots nga nabutuhan na i-batch feed sa bagong BCMs. Ayos. So, sa karon Aksyon Rex, ang sa Victorias National High School, sa Victorias North, kag sa VS or Victorias Elementary School, dito ga amat-amat naman nga jutay ang aton butante. Amo na ari gid kitiya subong sa IQMIS kay damo gid gyapon butante nga nagaginutok pa. And before kita nagbalik diri naghapit man kita sa PNP kag namangkot sang actually ako gid ang mga pulis sa subong, no, pero ang istorya ta lang tong ilang representative nga si Police Major Joy Iliaga kag suno sa iya wala gid kuno major man nga mga kaso ginreklamo apprehension o kon election related nga mga reklamo. Sige. Para sa Desisyon 2022, ako si Aksyon Radyo Garaygay. Itama ang boto, iboto ang tama. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Direkta kung saan nangyari ang balita sa MBC Desisyon 2022 News Update. Thank you! Dagang salamat Aksyon Radyo Garaygay, mga ka-aksyon direkta sa siyudad sang Victoria sa precinct 0962-A sa Bacolod City High School. Perti pang linya, perti gid kahinay, wala sa ayos ang pabuto sa precinct. Ay, perti grabe, no? Ay, oo. Sige lang Sige, daligid lang kay si RJ Dilia on standby siya gikan sa Doña Hortensia National High School sa siyudad sang La Carlota. Direkta kung saan nangyari ang balita sa MBC
Desisyon 2022 News Update. Katuan tanay nga gawon ta sila mga kaakson kay 19 minutes more before pa man mag-closing ang aton sining nga mga presinto, no? Las 7, tandaan tagid na mga kaakson. Sige, pero may iban pa nga hindi pa tapos mo ang binutuhay, patapuson gina sila basta galinya na sila. We have Aksyon RJ Dihilya live sa La Carlota City. Aksyon RJ, mayong gabi. Aksyon RJ. Aksyon, ari kita karon no sa may Doña Hortensia Salas Benedicto National High School no sa may syudad sa La Carlota. Kag aksyon aton karon na nga makit-andi nga brown out no. Kag may ara pa mga madamo pa no nga mga presinto ang abri sa karon para sa pagbapon isang mga boto no sa pamuluyo diri sa may syudad sa La Carlota. Aksyon aton man makit-an diri karon nga ang mga election officers ka nagagamit ang isang kandila no kag of course ang ilaman nga mga flashlights nga nagaring sa ila nga mga cellphones as the of course source of light. Aksyon kag aton man makit-an subong nga asta subong madamo pa nagapila most especially no sa barangay Batuan diri man mismo sa syudad sa La Carlota. Aksyon kag aton man diri subong makit-an nga ang generator no gingamit na sa eskwelahan no para as of course source of light. Kaso diri lamang sa may activity center kag wala masakpan no ang tanan nga mga presinto. Aksyon sa dina Aksyon RJ na sa dina na nga bilog na nga La Carlotang brownout. Ang aksyon ang base man no sa report ang La Carlota City proper lang gid no ang natam-an sa sining nga pag brown out no. Actually diri lang gid sa may Doña Hortensia kay suno man sa aton nga mga na interview bag-o lang gid ang iban o kung makaingod bala nga mga subdivision o kung subdivision open pa no or nagasiga ang ilang elektrisidad. Apang karon gisigi pat kita no gather sang aton isang mga informasyon tagid. Ano na under na sa Nusiko ng power? Nusiko na sa kung sineko? Actually, ang source of power is from Noseco, no? Nusiko. Sige. Kay check ta na kung ano na dang status ang power sa area dira sa La Carlota. Ano nga areas ni Aksyon RJ? Aksyon ari kita subong sa area no sa La Carlota also din dirigid mismo sa sentro no. Kung sa diin ang barangay 3 kag ang barangay Batuan diri na hamtang no kung ang pagboto para sa eleksyon tuig 2022 dirigin hiwat no kung dirigin butang kaaksyon kag aton man gali makit-an di karon nga may mga botante pa nga mga senior citizen kag of course mga PWD nga ginatagaan man of course nga special treatment no para makaboto sila hingagaw most especially o kapin pa kay malapit na ang closing ng aton nga pagboto sa aksyon. Okay, sige, thank you gid Aksyon RJ. Sige aksyon harin diri sa La Carlota ako si RJ. Iboto ang tama, itama ang boto sa Bacolod, Aksyon Radio. Direkta kung saan nangyari ang balita sa MBC Desisyon 2022 News Update. Thank you. Salamat gid Aksyon na RJ Dihilya. Siling ni Cynthia Sig sa Goria Street lang ang burnout kay ara da ang area sa mga present sa high school Doña Hortensia Goria Street lang gali ang burnout mga kaaksyon Goria Street amo lang nadang burnout sa Doña Hortensia no. Sige, daligid lang kay si Aksyon Fritzel después mga kaaksyon idason ta siya Handumanan National High School ini mga kaaksyon kantuan tabi si Aksyon Fritzel después. Direkta kung saan nangyari ang balita sa MBC Desisyon 2022 News Update.
Fritzel, mayong gabi. Kamusta dra sa Handumanan National High School? Aksyon Rex, mayong gabi. Yes. Yari tali subong sa Handumanan National High School, Mayo 9, 2022 para sa National Kag Lokal nga Tiniliay. Aksyon Rex, ang Handumanan may ara sang masobra 7,000 nga mga botante kag may ara sinisang pulo ka cluster fishing. Kag Aksyon Rex, wala gihapon nagahupaw o kung nagadutay ang mga botante bangod sa mga naga-error nga VCM. Yara, more or less, mga 300 pa ang mga botante nga yara di subong sa Handumanan National High School Aksyon Rex. Kag suno kay Mr. Mel Andrew Generosa, Deso Technical Staff Support sang Handumanan, una gid nga problema nga ilan na encounter halin pa sang aga amo ang machine paper jam. Pero gilayon na ini ginakayo ang mga VCMs or vote counting machines. Kaina pas 12 PM naguba ang VCM sang cluster precinct 240 kung diin hasta subong Aksyon Rex wala gihapon na kayo. Dugang kanin ni Mr. Generosa, nagtawag na sila sa CMAC National. Pag nangayo na bulig Aksyon Rex, kag bangod di ang mga botante, sige pa gihapon nga nagaboto sa cluster precinct 240. Pag ang ilang mga balota ginbutang sa safe place kag kung makayo na ang mga VCM, ang electoral board kaupod ang mga watcher sa mga nagkalain-lain na partido amo ang maging saksi sa paggulo sa mga sang ballot paper. Kag subong Aksyon Rex, pamatian naton ang interview ko kay Police Corporal Marvin Marhalino sang Police Station 10. Tro ka mo ba lang agamo o kung mga reklamo? Regarding na ma'am sa imong pamangkot, so far ma'am wala ma'am tayo ginagamo ma'am, pero may arit na ma'am sa mga tigulang na ma'am nga na taas ang dugo, tungag yun ma'am sa kainit, sang chimpo. Ang second question ko sir, ng pila bala ka mga pulis ang gin-deploy nyo or ang naga-duty diri sa polling place ang Handumanan? Bali ma'am sa Handumanan, ma'am may arit din ma'am nga duwa ka polling present ma'am sa Handumanan Elementary School kag sa Handumanan National High School. Bali sa taga-present na ma'am, may duwa nga pulis mga duty nga 24 hours. So thank you sir. Ang last question ko, ano bala ang mga preparasyon nga ging himo sang Police Station 10 para matpatigayon ang matawhay nga national kag election, national and local election dire? Ang ginobra sa kapulisan ma'am, gakanda kami ma'am sang police present sa mga area bla ma'am, tapos ano kami sa mga possible nga vote buying sa palibot kag sa bulig sa aton nga mama sa mga braketanod kag sa mga force multiplier. Sige. Aksyon Fritzel? Yes, Aksyon Rex. Kilala mo ni si Ella Oliveros? Aksyon Rex, miga kon Aksyon Rex. Ate, okay. Congrats kuno kag sagad kuno sa imo. Sige Thank you gid. Salamat gid Aksyon Fritzel. Salamat man Aksyon Rex para sa desisyon 2022. Ako si Aksyon Pretzel Zoy Disquest, itama ang boto, iboto ang tama. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Direkta kung saan nangyari ang balita sa MBC Desisyon 2022 News Update. Thank you. Salamat gid Aksyon Fritzel. Después gikan sa Handumanan, kadtuan ta si Ayan Espina, si Aksyon Ayan Espina, yara on standby sa CV Ramos Elementary School. Dako maning eskwelahan nimo sa barangay Takuling, mo maning damo-damo gawa sa CV Ramos Elementary School. We have Aksyon Ayan Espina. Direkta kung saan nangyari ang balita sa MBC Desisyon 2022 News Update. We have Aksyon Ayan Espina. Aksyon Ayan, mayong gabi. Mayong gabi, Aksyon Rex, madamo pa sa gihapon ng mga gapila para sa pagboto sa Pinili-Ay 2022 diri sa CV Ramos Elementary School diri sa Takuling Syudad sa Bacolod. May arat ta mga butante nga gaabot sa voting area nga wala face mask pero wala ginaalaw magsulod tungod sa pagsunod sa aton nga health protocols. May ara man kita nga mga pulis sa sini nga voting area para masiguro ang seguridad sang aton nga mga butante. Sunod sa mga sa aton nga mga officers
nga may mga standby naman nga mga medics in kaso nga may mga hilanaton o kon mga malipong, pero so far feeling sang aton nga mga officers kung mga gabantay day kung mga ga-assist nga wala pa man sang kaso sang nagakinanlan sang medics. Aksyon Rex. Sige, salamat gid Aksyon na ayan Espina kag dugay-dugay sa guro madugayan gid na da matapos gurong buta ang pagbuto da kay daw kadamo pagiguro sang galinyada da. Yes, Aksyon Rex, actually to wala gid katapusan ang pag-abot sa mga botante diri sa CV Ramos Elementary School. Kag wala man nang hatag sang mga pagkaon sa mga gahulatman nga makaboto diri sa eskwelahan. Sige, okay. Thank you gid Aksyon na ayan. Salamat Aksyon Rex, direkta diri sa Takuling, NSC Aksyon Ian para sa Desisyon 2022. Itama ang boto, iboto at tama sa Bacolod Aksyon Radyo. Direkta kung saan nangyari ang balita sa MBC Desisyon 2022 News Update. Thank you, Ian. Aksyon Ian Espina, nabatian mga kaaksyon diri sa atong sining pagpangalagad. Daw malang-alang gid ang iban daw ambot ko nanong mga areas mahibaluan tanak karon dugay-dugay mga 7 minutes before pa man mag closing time, no? At 7 o'clock takop na ang ato sining mga presinto, pero kung damo pa ang nakapila sigihon pagidina. Ay pertino amuning problema sang Komisyon ng Eleksyon kay kundi mag-backdown ang VCM madilatar siya bangod nga kahina sang pasok sang mga voting materials like kaina dira sa Kamsibla sa Barangay Estefania sa atong obserbasyon daw ka apat ya gid may isa to gani nga nagbuto nga ginaluad gid yang iya sini nga papel, no? Ay pertino, grabe man eh. Direkta kung saan nangyari ang balita sa MBC Desisyon 2022 News Update. Sige, dali lang mga kaaksyon na standby anay sa ibantang mga reporters. Matagta pila ka mga commercials kay dugay-dugay. Mapasulod na kita sa resulta, especially sa mga kaaksyon tang on standby na sa ila sinitag sa mga areas of assignment. Dali lang standby mga kaaksyon. Desisyon 2022. Ang pinaka-komprehensibo nga pagdulong sa mga balita, impormasyon kag sitwasyon sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental kag bug-os nga Pilipinas. Labas nga mga balita humalin norte padulong sur sang probinsya, pagabantayan ang sitwasyon sa sulod, kagwa sa mga polling precincts, isa-isahon ang resulta sang eleksyon. Desisyon 2022, the Aksyon Radyo Bacolod Election Coverage. Desisyon 2022. Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mapanindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kontupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion
sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka mangabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Dahil mahalaga ang iyong gagawing desisyon. Mahalaga alam mo ang lahat ng nangyayari. Sabay-sabay magbabantay ng bayan ang lahat ng himpilan ng MBC Manila Broadcasting Company sa buong Pilipinas. Pinakamalawak, pinaka-epektibo, pinakakumpleto. Asia's largest media company, MBC Manila Broadcasting Company, ay magbabantay para ibigay kung ano ang nangyayari mapa on air at online. Naka-broadcast agad, naka-post agad, naka-live agad. MBC DESISYON 2022 election coverage with more than 200 stations in the country. Kahit saang kasulok-sulukan, kaya nating paglingkuran kasama ang buong network ng Love Radio. Yes, the best network. Easy Rock Network. Radyo Natin Network. Aksyon Radyo Network. DZRH TV nationwide at DZRH Radio nationwide. Direkta kung saan nangyari ang balita. Lahat malalaman agad ng bayan sa MBC DESISYON 2022 election coverage. Umpisa na sa Sabado, May 7. Tuloy-tuloy sa pagbabalita. Tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. MBC DESISYON 2022 election coverage. Babantayan ang lahat ng bayan para malaman ng lahat ng ating kababayan. Wala ng awat dahil hindi rin magpapaawat ang mga balita. Nakatutok na ang lahat ng himpilan ng MBC Manila Broadcasting Company, DZRH Radio Nationwide, DZRH TV Nationwide, Aksyon Radyo Network, Radyo Natin Network, Love Radio, yes, the best at Easy Rock Networks. Kapag may bagong balita, agad-agad naka-broadcast, naka-live agad, on air at online. MBC DESISYON 2022 election coverage. Magandang araw po sa ating lahat. Pinapaalalahanan po ang lahat ng Negrense na sumunod sa mga batas at alalahanin ang mga ipinagbabawal sa araw ng national at local elections. Una po dito, sa umpisa ng 8 ng Mayo, araw bago ang ating eleksyon, ipinagbabawal na po ang pangangampanya, pagbenta, pagbili at pag-inom ng alak. Ipinagbabawal na din po ang pagbibigay at pagtanggap ng libreng pagkain, inumin at mga kagamitan galing sa ating mga kandidato. Sa araw naman po ng eleksyon sa Mayo 9, tulad ng mga nabanggit na bawal sa Mayo 8, ipinagbabawal ang pagbigay at pagtanggap ng libreng pagkain, inumin at mga kagamitan galing sa mga kandidato. Ipinagbabawal din po Direkta kung saan nangyari ang balita sa MBC DESISYON 2022 News Update. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 7:00 na nga aton oras. Di may mga
may mga pila ka mga areas nga grabe pang binutuhay kagdamo pa kuno sang mga nagabuto mga kaaksyon pero te ang iyasang Commission on Election nga pahayag nga ti kumayara butante pa kuno ni akomodahon ini sang Commission on Election sang mga Board of Election Inspectors mga manunudlo nato no ambot diri sa Bacolod anong mga areas nga natapos na mga kaaksyon aton hibaloon karon dugay-dugay sa aton sini nga mga action reporters mga data gatherers naton atensyon na inyo na ni kuan ang pagkuha sang mga resulta sa inyo sini nga mga areas mga kaaksyon Direkta kung saan nangyari ang balita sa MBC Desisyon 2022 News Update. Kay kung basihan tang report sa ato sini nga mga action reporters may mga areas pa diri nga wala pagid mag-close no bisan pa nga 7 o'clock na or 7:02 na gani mga kaaksyon do sige pa yang linyahanay kag binutuhay pero may mga areas naman nga natapos na diri sa Bacolod kag Negros Occidental aton hibaloon anay we have action Jomi Himenea no sakay Jomi ni action to Jomi Himenea kadto ang tabing Don Alfredo Montelibano Senior Elementary School dira sa area sang Barangay Villamonte. Direkta kung saan nangyari ang balita sa MBC Desisyon 2022 News Update. Kay tikon tapos na ang binutuhay sa isa ka presinto mapahunay-hunay sila na mapahunay-hunay matimo-timo anay sila. And more or less by 8 o'clock ma-start na mga kaaksyon ang pag-counting nila sang buto sa ila sinitag sa mga areas mga kaaksyon. Kadto ang tanay si aksyon Jomi Himenea sa sining mga tinion sa area sang Barangay Villamonte. Aksyon Jomi. Aksyon Rex, mayang gabi. Yes. So, kamusta na subong sa area mo? Don Alfredo Montelibano Senior Elementary School. Nagsugod na sila hunis ang ilang bell nga pag-closing sang ilang vote na. Nag-last call sila sang mga kung sino pa mga voters. Tapos right now may nagingagaw pang tatlo ka butante para mag-voto subong. So bali tatlo na lang ang bilin. Kag after this manira na sila Action Rex. Ma-prepare na sila for counting na by 7:30 or 8 o'clock. Mangindepende na sa pagkuha nila kung mangayo sila break nga dali lang, normal man lang na nga matimo-timo sila na action Jomi, normal lang naman na. Kag tidra daw tatlo man tong hambal mo nga nabilin sa Don Alfredo Montelibano Senior Elementary School. Dra na sa may likod, no? Yeah, dali na sa may likod sang court. Na isang court sang Barangay Villamonte. Gani. So, bali, gasugod naman di sila yung Action Rex. Kaya ginaulat na lang nila ang tatlo to ka voters matapos. Okay. Bantay-bantay pati daw kadam kung mga opisyalis ka bantay dito sa kuha kay bati may gusto pang ngagaw lagi pasulod pa ni guro nila gyapon. Sige, okay. Thank you, Gid. Thank you, Gid Action Rex para sa Desisyon 2022. Ako si Aksyon Jom Himenea, itama ang boto, iboto ang tama sa Bacolod Aksyon Radio. Direkta kung saan nangyari ang balita sa MBC Desisyon 2022 News Update. Mayo tuya sa area sa Barangay Villamonte sa Don Alfredo Montelibano Senior. Mga kaaksyon kay daw tatlon lang to aksyon Jomi, no? Aksyon Jomi Himenea nag-report nga tatlon na lang ka mga butante ang ginahulat kag okay naman sila. Ang ibang gani kuno nga mga presento to nagpanghimos na kay masugod na dugay-dugay iskutinyo. Ay, puwerte. Kantuan tanay si Stephen Valencia, si Aksyon Stephen Valencia, dira sa Lopez Haina Elementary School.
Dako-dako man niyo. Lantaon tanibi kung kamusta to sa area ya? Direkta kung saan nangyari ang balita sa MBC Desisyon 2022 News Update. 7:05 na mga ka-aksyon ang ato sininga oras. Kadtuan tabi si Aksyon Stephen Valencia. Aksyon Stephen, kamusta na sa area mo noy? Okay, mayong gabi, Action Rex. So, ang kagina, sang ara ko sa Lotisay na Elementary School, ng samtang hulat ko sa ilang record ng, sa ilang nga result, actually may 5 sila ka precinct nga almost done na sang kagina, samtang hulat ko nga matapos ng ilang voting, kay may ara pagyapon mga ginapaabot nga mga voters sa tagsa ka precinct. So far, pag may interview kagina nga si Ma'am Jenny May, nga may ara na lang sila ginahulat pa nga dutay na malanggit or ginapaabot nga mga botante. Din ganing Lupisay na Elementary School, Aksyon Stephen, din ganin ang Lupisay na Elementary School? Yes, Lupisay na Elementary School. Sa Barangay 28 Dampe? Barangay 31, Action. 31. Sige. Oo. Bali may 5 sila ka barangay, which is barangay 26, 27, 28, 30, kag 31. Muna nga mga barangay ang covered nila. So, amo na nga dutay na lang gid ang ilang mga ginapaab. Dutay na lang ang mga botante to nila kag may ara pa man nga gapaapas pero base sa datos kag interview ko man nang dutay na lang gid ang nila nga mga ang mga ginahulat nga manugtapos kay ma-proceed naman sila dayon sa pag-isip sang mag-isip sang bot. Sige. Okay. So, subong, ari naman ko din sa Luis Servias nga nagsaylo ka sa Luis Servias National High School? Yes, Action Rex. Naglikta na lang ko di kay mabuto para man ko daan makabuto ka pa ni? Ang ilang sitwasyon di subong makita ko di ang mga precinct di wala pagyapon katapos sang ilang botohay kag as what I can see here nang continue gyapon kag damo pagyapon ang mga wala pa nakaboto kag ang linya di lawig pagyapon kag dinagsa gyapon ang mga botante. Okay, area na sang Villamonte, Herbias, ano pa na nga mga purok no? Damo na dang covered sang Herbias National High School nga mga purok mo, amo nang damo-damo gawa man? Yes, sir. Yes, Action Rex. So, bulubanta man din. Kabuto ka na ya? Nga mga pictures, basi makalapaw mga 7 Aksyon na Japon. Aksyon Jome? Aksyon Stephen, nakabuto ka na ya? Nang wala pa Action Rex, ma-vote pa lang. Pero galinya ka? Oo. Okay. Sige. Paglinya na kag dugay ka pa iya makasulod na sa presinto? Bago pa lang ko kalinya Action Rex. Actually naglibot ako danay kag double check. Okay lang sa ila? Election return. Okay lang sa ila nga mabuto ka pa? Okay lang Action Rex. Kay sa nakita ko di, lawig pang linya sang ang botohan ko di sa precinct 1138. So, mga malawig-lawig pag di actually ang botohay. Sige, okay. Thank you, Gid. So, Action Stephen. Rex, initially Action Stephen. Okay. May Action Stephen? Okay na? Okay na Action Rex. Sige, extra na. Okay. Para sa desisyon 2022, inisi Action Stephen, iboto ang tama, itama ang boto. Basta sa Bacolod, Aksyon Radyo. Direkta kung saan nangyari ang balita sa MBC Desisyon 2022 News Update. Ayos! Sige! Puerte, no?
sige pa yang pilahay sa mga eskwelanan, nung matabo siniman. Di magsobra pa ya isa kagatos, laawig pa na iya, mga 9 o'clock pa na iyang counting guro or hindi pa matapos, no? Pero may mga eskwelahan man diri sa syudad sang Bacolod nga okay na sila. Ready na actually. Ga break lang sila for preparations na sa ila sining pag isipay karon dugay-dugay. Ay puwerte, no? Sige, Aksyon rin na Barong, Aksyon Nicolas La Chica, Aksyon Nelson Patinio, kag Aksyon Albert Alday, karon dugay-dugay lang basi maka-time kita, kunta-kunta da kamo mga kaaksyon namon sa kanginan para may baluan tang sitwasyon sa inyo sining mga lugar. Desisyon 2022. Grabe, no? Kaya ang iban way pa matapos, yung iban tapos naman ang iban ga preparar lang sang ila sining hilimuon puwerte, no? Kay Red Ruby Hinobeya Maming may lang pagpamati Ruby and Jessica Conlo, salamat gid listening and watching from Talisay, no? Jessica Conlo, thank you gid sa kay Felici Benzola, no? Felici Benzola, salamat gid, thank you gid. And Ila Oliveros, salamat mana. And sa kay Vanessa Mayo, thank you gid Vanessa. And sa kay Choco Nagatas, ay pretty, listening from Dubai, Saudi Arabia, no? Sa United Arab Emirates, si Choco Nagatas, ay pretty. MGS Eldore, may lang pamati MGS Eldore, and nakip na sa kay Mr. Milili Oligo, no? And Consoling Valientes Hernandez from Taguig, Patrick Macalipsay, salamat gid, Diding Aluhamento, and Jovelyn Bantad. Thank you so much, Jovelyn Bantad. Gardy Hondrades, no? Ga monitor dira sa area sang Purok Paraiso, Punta Taytay, salamat gid. And Rona Garcia, Saudi Arabia man, thank you gid salamat gid. Kadtuan tanay tawe sino nang aton sina dason, si Rina Barong, no? From La Castillana, Negros Occidental. Direkta kung saan nangyari ang balita sa MBC Desisyon 2022 News Update. Ma-check ta kay Aksyon Rina Barong gikan sa Banwa sang La Castillana. Kamusta drang sitwasyon, Aksyon Rina? Mayong gabi. Mayong gabi, Aksyon Rex. Oh. Live kita diri sa Sagwa mismo sa La Castillana Elementary School, Aksyon Rex. Kung sa diin ato na batian ang bagting sang Bell, Aksyon Rex, nga nagahudyat nga closing na ang pagbutar sa siningat tion, kag aton man na kumpirmar mismo sa isa sa mga maestra diri nga ari sa sulod sa presento, 100% close na ang anom ka clustered precinct sa sininga blutuan, Aksyon Rex. Sa gihapon, makita naton ang presensya sang FAST o First Aid Service Team sang BFP, amo man ang mga volunteers sang Pastoral Parish Council for Responsible Voting, Aksyon Rex o PPCRV. Makita man naton ang presensya sang PNP personnel kag sa paghatag gihapon sang serbisyo sa pumuluyo, especially sa manugbutar nga naghingagaw pa, no? Wala lang dugay nga makaboto, Aksyon Rex. Oh, pero halos nakabuto na gidman. Ano na dang area ganidang sa imo da? La Castillana Elementary School, Aksyon Rex. May nagabuto pa or why na? Well, as of now, Aksyon Rex, wala na gid, no? Close na gid. Okay. Ga-prepare na lang sila for counting na. Yes, Aksyon Rex. Good. Direkta diri sa Banwa sa La Castillana. Kamustang pisan order dira subong? Aksyon Rex? Kamustang pisan order? Tawhay man? Yes, Aksyon Rex, no? Nagpatigayon ang local PNP sang roping, Aksyon Rex kaina, no? Sa nasakupan sang La Castillana, ginapangunahan ni Police Captain Acting Chief Police Roan Darrell Nigos, Aksyon Rex.
So far, tawhay At least ka. bisan pa no, kag ti hasta magtapos ning eleksyon mangin matawhay lang dang area ninyo sa La Casillana, okay gid na. Yes, Aksyon Rex. So blessed with ang Lakasiliana. Sige. Tawhay ang sitwasyon. Okay. Direkta diri sa Banosang La Casillana para sa desisyon 2022. Ako si Aksyon Rina Barong. Itama ang boto, iboto ang tama. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Direkta kung saan nangyari ang balita sa MBC Desisyon 2022 News Update. Thank you! Salamat gid Aksyon Rina Barong from La Casillana. Salamat gid Rina ha. Thank you gid and good luck dira sa binutuhay karon dugay-dugay or counting sa karon dugay-dugay, no? May lang nga pagpamati kay Bibi Gregorio Yolo dira sa Moises sa poblasyon DSB. And gatamyo lang sa kay Tatay Dolfo, Nanay Jotay, Janice Flor Randoy kag sa husband niya nga si Hepley, no? Ga monitor sa sining mga inora. Salin sa kay Bibi Gregorio Yolo. Ayos. Katuantang balita anay sa kay Aksyon Johanna Marshall Kamsi Estefania siya. Okay. Ambot kun kamusta to kay nado isan lang to ka preseng sa adwa sa dalom kag sa babaw nga presinto. Katuan tabi si Aksyon Johanna Marshall sa Kamsi Estefania. Direkta kung saan nangyari ang balita sa MBC Desisyon 2022 News Update. Katuanta si Aksyon Johanna Marshall. Johanna, mayo nga pamati dira sa taga Barangay Estefania. Go ahead, Aksyon Johanna. Mayong gabi, Aksyon Rex. Mayong gabi. Bali diri sa Kamsi Estefania, may 9, may 9 ka cluster precinct. Ari damo pag nagalawig pag hapon. Lawig pagyapon sa dinang area ng lawig-lawig pa. Oo, miyara pa din nga sa malawig pa sa waiting shed. Lawig pag ang mga punungkuan, may mga tao pag nagahulog. Waiting shed ang sa dalomda. Nga parte, damo pa mga botante nga nagapila pa may ara naman na isa ka clustered precinct diri na yun sa kilid magsilod ka sa silahan nga natapos na pag nagaamat-amat na sila sang panghimos. Pero Aksyon Rex may ara pag ito sa second floor nga gasigi pa man Japo ng ilang may ara pa sa to sa gapangita sa nilang pangalan. Sa ilang pangalan sa mga listahan sa mga polling precinct. Pero pila pa ka presinto dang sige pa binutuhay? More or less, estimate mo mga pila pa na da? Damo, pag Aksyon Rex sa more or less, sa mga kung lang taon pa, siguro mga 300 to 500. Kadamo pagali na. Up and down na sa dalom kag sa baba. Dalom na kag sa babaw. Medyo mahina. Miyara ko sa babaw, kag miyara di sa dalom. Medyo hinay ang lakat sang ang unsad sang linya. Aksyon Rex. Okay. Sige. Pero pabilin man yung matawhay, di Aksyon Rex ang pagpinili ay sa siningation. Sige. Kabayon ta nga madasig-dasig na pero tigabi na kung mag-amuna ka damo, more or less mga 9 pa guro matapos na ang kamsida. Kaysa tagduwa nga nagasulod. Sundrex. Nga mga butante nga nagasulod sa Japon. May nagasulod? Hindi naman pwede na sila kabaton kung nagasulod lang sila dara sa kamsi. Ang ara lang sa sulod kag nakalinya mo nang pabutuhon lang nila. Dali nag-cut off na Aksyon Rex sa mga
kay damo kadi sa likod siguro nga wala kahabot sa linya kay gausad ang linya pero arid subong may mga tao din nga tinumpok discord na yon nga wala na nagdugang sa linya, wala na sila nagsugton. Okay. Sige. Sige. Salamat kita Rex. Para sa DESISYON 2022, Aksyon Johanna Marshall, itama ang boto, iboto ang tama. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Direkta kung saan nangyari ang balita sa MBC Desisyon 2022 News Update. Thank you! Salamat sa Aksyon Joanna Marshall reporting live sa Kamsi sa Barangay Estefania mga kaaksyon namon sa kanginan no? Sa mga kaaksyon tang banago ay pagid kasuludo way pa sang natapos nga clustered precinct actually ang natapos na dire Estefania may 4 ka mga clustered precinct no tapos na Estefania and Estefania Elementary School na ha bali may araman nga training center school sa Estefania kag Kamsimo sa Fortune Town na mutong bagulang report ni Joanna Marshall no sa area sang Abkasa sa Mandalagan, 4 na ka mga clustered precinct ang natapos. Montebesta, Duha, and Don Alfredo Montelibano sa Villamonte, 4. Then sa Lupisaina, sa G. Lupisaina, Graciano Lupisaina Elementary School, 1. Mga kaaksyon ang natapos na, no? And Mayara 3 sa Kamsi Alihis 3 kanatapos na nga clustered precinct and isa sa Nisya Elementary School sa Barangay Kabug isa ka presinto pa lang natapos no out of 29 grabe ba sa J. Gonzaga Elementary School sa area sang Barangay Mansilingan halos tapos na 6 clustered precinct mga kaaksyon. And sa Panukoy Baybay Elementary School, 9 ang natapos na. Out of 13, 9 na mga kaaksyon. Kag sa Sumag Elementary School, may 2 mga kaaksyon nga na okay na. Natapos na. 2 pero out of 15. Ay, pertino. Dumudamo pagid yung mga areas nga wala pagid matapos kag hindi pa plastado. Ano oras niya matapos siya man? Ay ho. Kadtuan tanay si Fredsel después sa handumanan na ka-report naman ni Aksyon tawe. Si Fredsel naka-report na mabalik siya. Naka-report na siya. Daligid lang, no? Naka-report na si Aksyon Fredsel. Dali lang ha. Direkta kung saan nangyari ang balita sa MBC Desisyon 2022 News Update. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time las 7:24. Aksyon Fredsel. Yes, Aksyon Rex. Oh. Ano da sitwasyon da? Yari ito gihapon subong sa Andumanan National High School kag Aksyon Rex asa subong wala gihapon cluster precinct na natapos na kag sige pagyapon ang pilahay sagwa sa mga cluster precinct Aksyon Rex. Why gid pa sang natapos da? Aksyon Rex wala pagyapon sang natapos na kag ang cluster precinct 249 madamo pagyapon ang nagapila more or less mga 200 pagyapon. Aksyon Rex base sa akon nga na-interview. Kaysa no pa na yung tapuso nila man nga nag-close na yung presinto. Aksyon Rex. Di galing kay sa role sang kumilik basta may nagalinya, sigihon pa na. Tubtub nga matapos. Wala pa gid hapon sang natapos nga presinto diri sa ano ganin ng ano da ganing area mo na da? Aksyon Fredsel, ano ganing area na da?
Handumanan National High School, Aksyon Rec. Pero Aksyon Handumanan. Rec, sirado na ang gate. Ginapatapos na lang ang mga butante nga nagapila pa diri sa Handumanan. Normal lang na nga ginapatapos na nila. Handumanan Elementary School, kung high school ng sa imo? National High School, Aksyon Rec. Ti may 5 ka mga presinto daw, clustered precinct, why pagin siya nakasumiter nga natapos na kung wala? Oo, Aksyon Rec. Wala Same with Handumanan Elementary School, why sa gihapon, no? Why gid? Ay, oo. Do kahinay, no? Ano ning BCM tanadiya man? Sige. Sige, Aksyon Rec, direkta diri sa Handumanan National High School para sa desisyon 2022. Ako si Aksyon Pretzel Joy Dispuet. Itama ang boto, iboto ang tama. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Direkta kung saan nangyari ang balita sa MBC Desisyon 2022 News Update. Daligid lang, no? Basi ko na nga, lang sila extension, by one, isa ka oras siguro, basi matapos-tapos na, pero sige pa man sunod ang data, diri sa amon, ang J. Gonzaga Elementary School yati, perfect na ni Aksyon Oliver, 6 out of 6 polling precinct mga kaksyon tapos na. Sige, karon dugay-dugay. Ang iban sini siguro posible ga matamat naman tapos mga kaksyon. Daligid lang kay matagtanay pila ka mga komersyal sa balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. For mag-abot ang Desisyon 2022. Ang pinaka-komprehensibo nga pagdulong sa mga balita, impormasyon kag sitwasyon sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental kag bug-os nga Pilipinas. Labas nga mga balita, humalin norte padulong sur sang probinsya, pagabantayan ang sitwasyon sa sulod, kagwa sa mga polling precincts, isa-isahon ang resulta sang eleksyon. Desisyon 2022, the Aksyon Radyo Bacolod Election Coverage. Desisyon 2022. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais nga pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kontubiko nga importante sa imo bilang isa ka botante.
Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyo kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Direkta kung saan nangyari ang balita sa MBC Desisyon 2022 News Update. Sige mga kaaksyon, kwaon tanang balita gikan sa ato sining nga mga aksyon reporters. May mga areas na nga nagasige na counting as of this broadcast time. We have aksyon lipod anay Jan Irel Ides ni correct ni sa Armidel National High School, no? Hibaloon ta initial and partial result mga kaaksyon. Direkta kung saan nangyari ang balita sa MBC Desisyon 2022 News Update. Aksyon na dyan, mayong gabi. Mayong gabi, aksyon ng Aksyon Rex, ang balasa nga si Aksyon Rex, hindi si Aksyon Oliver. Aksyon Rex, go ahead. Mayong gabi, Aksyon Rex. Yes. Rex, yari kita diri sa barangay Tangok, kagari na ang partial and unofficial result sa sini sa sa din ganinang area mo, Aksyon dyan, sa Armidel National High School? Rodolfo A. Midel Senior Elementary School. Barangay ano na gani? Barangay Tangob? Oo. Sige. Para sa partial and unofficial result, iamiyari kita diri subong nga si Benitez nakakuha sang 428. 428. Si Leonardia 275. 275. Kag siga sa Taya miyara sang 480. 480. Atayde 198. 198. Aksyon na dyan. Hinay na yon talang kay gina-jot down di sa ngaton nga mga IT expert, no? Dali gila aksyon dyan, hinay na lang parang sigurado. Okay, go. Liwaton ta ka-aksyon Rex, ano? Yes. Sa liwat, si Benitez miyara sang 428. 428. Kag si Leonardia miyara sang 275. 275. Si Gasataya miyara sang 480. 480. Si Atayde miyara sang 198. 198. Si David miyara sang 4 nga pagboto. Pilato ka na kay David to? 4? 4? 4. Oo, 4. Local lang na ang national way pa nila ginakount? Ginakount na sa karon Aksyon Rex kaga sa karon na mo pa lang ni ang nakuha kung result sa local. Ang national wala pa. Okay. What about ang kwan niya, ang mga councilors? Ginasuma pa man nila sa karon Aksyon Rex. Okay. Sige, so bali partial and unofficial result sa area sang Armidel National High School. Correct, Jan? Exacto Aksyon Rex. Sige. Basi ko may mga additional karon nga mga reports sa timbre lang dire. Sige, madamo ging salamat ka Aksyon Rex. Sige, go ahead. Direkta dire sa Barangay Tangob para sa Desisyon 2022. Ako si Aksyon Iril. Itama ang boto. Iboto ang tama. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Direkta kung saan nangyari ang balita sa MBC Desisyon 2022 News Update. Thank you. Salamat ginaksyon na dyan. Timbre lang ko, sir, kung ano ka hinay. Okay lang to sila tong delivery to? Okay na to? Sige. Okay. Kantuan tanay si Aksyon Richard Caballero sa ETCS 2, mga kaaksyon. No? Sige naman ang counting siguro. Kantuan tanay si Aksyon Richard Caballero
sa sining nga mga tinon from ETCS2. Aksyon Richard. Mayong gabi, Aksyon Rex. Live kita diri subong sa ETCS2. Kag sa diri may 3 ka barangay nga gaboto, amo ang barangay 34, 37 kag 36. May ara kita 11 ka mga voting precincts kag tanan sila tapos na. Except lang sa precinct number 85 nga ginhold nga may ara pa 43 ka mga botante nga nagahulak sa sulod tungod sa technical issues ang ila BCM. Nang subong man ang precinct number 87 kag 91 amo ang nakatapos na sang casting sang votes. Aton pag ginapulat nga matapos sila good mapangayo naton ang partial and unofficial result. Why pa counting subong da? Kung subong man ninyo mabatian Aksyon Rex, may ara nagahinugyaw no kay subong ang mga taga-suporta sang pula kag puti ang nagatinipon diri sa sulod sang buluthuan agud nga magtan-aw kag magsaksi sang pagkasting sang boto sang ilang mga tagsa ka kandidato. Laban ni ti amo gina galing ti mahipos man na lagon matapos na. Oo man. May aragid nga magsinggit ang piyak, kahipos ang piyak. O magsinggit naman ang piyak, mahipos naman ang piyak. Grabe no. Makita, masaksihan gid naton ng ilang actuation mo. Anyway, salamat gid Aksyon Richard. Balikan ko lang kada karon dugay-dugay kung pag-counting na. Salamat Aksyon Rex ng para sa desisyon 2022 ini si Richard Caballero. Itama ang boto, iboto ang tama. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Direkta kung saan nangyari ang balita sa MBC Desisyon 2022 News Update. Thank you. Salamat gid Aksyon Richard sa initial nga reports nga handaan na to sa area sang ETCS 3 mga kaaksyon ti ang both parties okay lang na magsinadya. Hindi lang kamrasanay, no? Ay, pwerte. Si Carl Perio on standby sa Barangay 30. Aton hibalaon ng balita ni Carl Perio kung kamusta ang iya sining area. Direkta kung saan nangyari ang balita sa MBC Desisyon 2022 News Update. Aksyon Carl, kamusta dra sa area mo? Aming gabi, Aksyon Rex. Yes. Kamusta dira? Din kang eskwelahan sa Barangay 30? Yes, akin na yung partial and unofficial vote for... Ano ni nga eskwelahan? Anong eskwelahan ni Carl? Sa Graciano Lopez Haina, Aksyon Rex. Graciano Lopez Haina Elementary School. Sige, partial and unofficial result. Hinay na yun talang Carl kay parang maka-jot down kita dre. Go ahead. Yes, national elections pa lang ni Aksyon Rex. Away pa local? Yes. Sige, national. Ayos. President Abelia, 3. Si Abelia. De Guzman, 1. Domagoso, 26. 2-6. Si Gonzales, 0. Si Lacson, 13. 1-3. 13. Si Mangudadato, 14. 1-4. 14. Si Marcos, 250. 250. 250. Si Montemayor, 0. Si Pacquiao, 50. 50. 50. Si Robredo, 213. 213. 213. Para sa Vice President, Atienza, 7. 7. Belio, 2. David, 0. Duterte, 240. 240. 240. Si Lopez, may 1. Si Ong, may 28. 28. Pangilinan, 126. 126. 126. Si Serapio,
may 0. Soto, 146, 146, 146. Sa senador, si Afwang, 16, 16, Albani, 17, 17, Aranza, 5, Bagilat, 40, 40, Plita, 28, 28, 28, si Barbo, 7, Bautista, 141, 141, si Belhica, 17, 17, 17, si Delio, Silvestre, may 10, 10, 10, Binay, 121, 121, 121. Cabo Negro, may 10, 10, 10. Castriciones, 6, 6. Cayetano, 233, 233, 233. Si Chavez, may ara 10, 10, 10. Colmenares, may 150, 150. De Angelo, may ara 1, 1. De Lima, 100, 100, 100. Del Rosario, 50, 50, 50. Diaz, 5, 5. Jokno, 130, 130, 130. Ejercito, 163, 163, 163. Eliazar, 142, 142. Erenyo, 4, 4. Escudero, 249, 249, 249. Espiritu, 46, 46. Estrada, 126, 126, 126. Falcone, 4, 4. Gadon, 88, 88, 88. Gatchalian, 204, 204, 204. Si Gordon, 139, 139, 139. Si Gutok, 30, 30, 30. Walasan, 132, 132. Hontiveros, 222, 222, 222. Haveliana, 7, 7. Kiram, 13, 13, 13. Labog, 14, 14, 14. Angit, 80, Labog, Lacson, 87, 87, 87. Langit, 10, 10, 10. Megarda, 254, 254, 254. Lim, 10, 10, 10. Malilyin, 0. Marcoleta, 31, 31. Marcos Francis, 45, 45. Matula, 27, 27. Mindalano, 9, 9. Pleta, or Tarte, 4, 4. Padilla, Doktora Minguita, 26, 26. Padilla Robin, 251, 251, 251. Panelo, 55, 55, 55. Mentel Astra, 45, 45. Pinyol, 19, 19. Rica Blanca, 7, 7. Roque, 69, 9. Hedulia, 12, 1, 2, 12. Ison, 27, 27. Chodoro, 141,
141. Trillanes, 125. 125. 125. Tulfo, 293. 293. 293. Valeros, 5. 5. Villanueva, 151. 151. 151. Villar, 196. 195. 195. Subiaga, 80. 1. Zubiri, 272. Portilis, Kamalay, 2. PSIS, 0. PSIS, 0. Agap, 5. Kabayan, 2. Homeowner, 2. Kapuso PM, 0. PDP Cares, 0. Marvelous Tayo, 0. Ako, SW, 5. United Senior Citizen, 3. Wow Pilipinas, 0. Alternativa, 0. Rider, 1 Rider Party List, 12. 1, 2, 12. 1 Care, 2. ABP, 0. Homosikero, 0. Ako Bicol, 3. PRAI, 0. 4P, 5. Maaga, 0. Avante Pilipinas, 0. Aktibong Kaagapay, 0. Aksyon Carl? Aksyon Carl? Aksyon Carl? Yes, Aksyon Rex. Oh, sige. Pakarunan ko lang na, kuaon ko ng mga detalye kag sa iyasang Aksyon Radyo Bacolod nga page makita man ninyong resulta dira from time to time, no? Anyway, salamat gid Aksyon Carl, salamat gid kuha lang dang iban pa nga mga resulta especially sa local nga mga candidates naton, Aksyon Carl. Yes, sir. Sige. Oh, sige kay daw lawig-lawig pa ng paggatag naton mo. Oh, sige. Salamat kay Aksyon Carl. Salamat man, Aksyon Rex. Oh, extra? Directed release sa Barangay 30. Inisi aksyon ng Secretary para sa Desisyon 2022. Itama ang boto, iboto ang tama sa Bacolod, Aksyon Radyo. Direkta kung saan nangyari ang balita sa MBC Desisyon 2022 News Update. Ayos. Thank you, good Carl Lister, no? Sa kay Carl Lister Pirio sa Barangay 30 sa Lubisay nato, Graciano Lubisay na Elementary School. Katuan tanay sa aksyon na Jan Diaz initial nga tali na for local candidates mga kaaksyon. Amatamat ng ragasulod ang data diri sa area sang Aksyon Radyo Bacolod. Sige, daligi lang aksyon dyan. Direkta kung saan nangyari ang balita sa MBC Desisyon 2022 News Update. Aksyon na Irene de los Reyes standbayanay sa CL Montelibano. Kadtuan ta si aksyon na Jan Diaz initial nga and partial and unofficial result mga kaaksyon. Aksyon Jan? Aksyon na Rex, yari ang pinakauli. Aksyon Rex? Yes, go ahead. Aksyon Rex, yari ang pinakauli nga resulta nga nabaton sa command center sang Aksyon Radyo Bacolod sa Desisyon 2022. Unaw naton sa area sang ETCS 2 nga sakop ini sa Barangay 35 sa pagka-congressman at Taide 225, 225, 225. David Willie 1, 1. David Willie 1. Gasataya 397, 397. Gasataya 397. Gustilo 1, 1. Gustilo 1. San Miguel 3, San Miguel 3. Mayor
Para sa Barangay 35, ETCS 2, Benitez, 389. 389. Benitez, 389. Leonardia, 269. 269. Leonardia, 269. Sa pagka-Vice Mayor, Distrito, 245. Distrito, 245. 245. Familyaran, 319. 319. Familyaran, 319. Gamboa, 55. 55. Gamboa, 55. Sa pagkakonsihal, ang 299, ang 299, ang 299. Arroyo, 37. 37. Arroyo, 37. Aujero, 13. 13. Aujero, 13. 13. Bais, 231. Bais, 231. 231. Baribar, 230. 230. Baribar, 230. 230. Belario, 12. 12. Belario, 12. Biloria, 56. 56. Biloria, 56. Contreras, 22. Contreras, 22. Contreras, 22. Diaz, 146. 146. Diaz, 146. Distrito, 247. 247. Distrito, 247. Espino, 291. 291. Espino, 291. Floor, 279. 279. Floor, 279. Hico, 23. 23. Hico, 23. Gonzales, 269. 269. Gonzales, 269. Guillem, 167. Guillem, 167. 167. Hermosora, 27. 27. Hermosora, 27. Haud, 19. 19. Haud, 19. Lacson, 224. 224. Lacson, 224. Lopez, 184. 184. Lopez, 184. Mayo, 109. 109. Mayo, 109. Montalvo, 187. 187. Montalvo, 187. Nacionales, 15. 15. Nacionales, 15. Novero, 268. 268. Novero, 268. Orola, 240. 240. Orola, 240. Padeos, 440. 40. Padeos, 40. Puente Vella, 251. 251. Puente Vella, 251. Ramos, 216. 216.
216. Rojas, 319. 319. 319. Salanga, 280. 280. Salanga, 280. Saison, 300. 300. Saison, 300. Solidom, 224. 224. Solidom, 224. Sorongon, 200. 200. Sorongon, 200. C, 267. 267. C, 267. Tan, 153. Tan, 153. Tan, 153. Verde Flor, 229. 229. 229. Villafuerte, 44. 44. Villafuerte, 44. Villarosa, 259. 259. 259. Weber, 27. 27. Action Rex, yari naman ang resulta nga natipon o kung nagsulod diri sa command center para sa barangay Singkang Airport. Congressman Atayde, 156. 156. David, 2. Dos. David, 2. Gasataya, 497. 497. Gasataya, 497. Gostilo, 4. Gostilo, 4. Gostilo, 4. San Miguel, 0. 0. San Miguel, 0. Sa pagka-alkalde, Benitez, 458. 458. Benitez, 458. Leonardia, 220. 220. Leonardia, 220. Sa pagka-Vice Mayor, Distrito, 282. 282. Familyaran, 319. 319. 319. Gamboa, 58. 58. Gamboa, 58. Ang, 307. Sa pagkakonsihal Aksyon Rex, ang 307. 307. Ang 307. Arroyo, 47. Arroyo, 47. Aujero, 12. Aujero, 12. Aujero, 12. Bais, 206. 206. Bais, 206. Baribar, 218. 218. Baribar, 218. Belario, 17. Belario, 17. Beloria, 50. 50. Beloria, 50. Contreras, 22. 22. Contreras, 22. Diaz, 99. 99. Diaz, 99. Distrito, 292. 292. Distrito, 292. Espino, 254. 254.
Espino, 254. Floor, 234. 234. Floor, 234. Hiko, 16. 16. Hiko, 16. Gonzales, 227. 227. Gonzales, 227. Guillem, 138. 138. Guillem, 138. Hermosora, 26. Hermosora, 26. Haud, 18. 18. Haud, 18. Lacson, 168. 168. Lacson, 168. Lopez, 225. 225. Lopez, 225. Mayo, 93. 93. Mayo, 93. Montalvo, 155. Montalvo, 155. 155. Nacionales, 13. 13. Nacionales, 13. Novero, 289. 289. 289. Orola, 232. 232. 232. Padios, 27. 27. Padeos, 27. Puente Villa, 237. 237. Puente Villa, 237. Ramos, 244. 244. Ramos, 244. Rojas, 339. Rojas, 339. Salanga, 308. 308. Salanga, 308. Saison, 318. Saison, 318. Solidom, 150. 150. Solidom, 150. Sorongon, 163. 163. Sorongon, 163. C, 217. 217. 217. Tan, 159. 159. Tan, 159. Verdiflor, 164. 164. Verdiflor, 164. Villafuerte, 55. Villafuerte, 55. 55. Villarosa, 234. 234. 234. Weber, 29. 29. Weber, 29. Aksyon Rex, amo na sa area sang Singkang. Yun ako ba ding update ko na ang Estefania reporter to hindi? Hindi, no? I think di taga Derrera Sige. naton. Ari Aksyon Rex ang sa area sang Estefania para sa isa ka cluster precinct ang nagsulod nga resulta sa pagka-congressman at Taide 203. 203. At Taide 203. David 1. Uno. David 1. Gasataya 423.
423. Gasataya, 423. Gostilo, 3. Tatlo, 3. Gostilo, 3. San Miguel, 2. Dos, duha. San Miguel, 2. Sa pagka-alkalde, Benitez, 372. 372. Benitez, 372. Leonardia, 291. 291. Leonardia, 291. Sa pagka-vice mayor, 1 distrito, 199. 199. Distrito, 199. Familyaran, 347. 347. Familyaran, 347. Gamboa, 73. Gamboa, 73. Gamboa, 73. Sa pagkakonsihal, diri naman sa syudad sang Bacolod, ang resulta sa cluster precinct sa Barangay Isefania, ang 287. 287. Ang 287. Arroyo, 21. 21. Arroyo, 21. Aujero, 8. 8. 8 for Aujero. Bais, 202. 202. Bais, 202. Baribar, 242. 242. Baribar, 242. Belario, 5. 5. Belario, 5. Beloria, 53. 53. Beloria, 53. Contreras, 18. 18. Contreras, 18. Diaz, 125. 125. Diaz, 125. Distrito, 242. 242. Distrito, 242. Espino, 258. 258. 258. Floor, 253. 253. Floor, 253. Hico, 15. 15. Hico, 15. Gonzales, 242. 242. Gonzales, 242. Guillem, 126. 126. Guillem, 126. Hermosora, 18. 18. Hermosora, 18. Haud, 33. 33. Haud, 33. Lacson, 194. 194. Lacson, 194. Lopez, 189. 189. Lopez, 189. Mayo, 67. 67. Mayo, 67. Montalvo, 125. Montalvo, 125. 125. Nacionales, 10. 10. Nacionales, 10. Novero,
294. 294. Novero, 294. Orola, 257. Orola, 257. 257. Padeos, 39. 39. Padeos, 39. Puente Vella, 266. 266. 266. Ramos, 270. 270. 270. Rojas, 295. 295. Rojas, 295. Salanga, 323. 323. Salanga, 323. Saison, 342. 342. Saison, 342. Solidom, 199. 199. Solidom, 199. Sorongon, 187. 187. Sorongon, 187. C, 196. 196. C, 196. Tan, 190. 190. 190 for Tan. Verde Flor, 211. 211. Verde Flor, 211. Villafuerte, 25. 25. Villafuerte, 25. Villarosa, 236. 236. Villarosa, 236. Weber, 29. 29. Aksyon Rex, amo na ang ikatatlo nga resulta nga nagsulod rin sa aton. Actually, damo-damo pa ini. Kay sige sulod, no? Bantayan lang nila, dugay-dugay, kay sige pamansulod, sige na haboy sa aton siling nga mga data gatherers from the field action dyan. Yes, mahatag na lang ko Aksyon Rex as of 8:12. Subong nga gabi, ang aton nga partial and unofficial result. Sige, ang turn over. dugay hatag sa aton nga mga data reporters. Turn over ko anay kay Aksyon Fred na dire ang pulungkuan naton, no? Yes. Kay siya nang mapalarga sa imo Aksyon dyan. Thank you, Gid. Aksyon Fred, yari ang partial and unofficial result as of 8:12 subong nga gabi. Nagapanguna sa pagka-kongresista si Gasataya Greg nga may kabilugan nga 5,295 votes. Ginasundan ni Atayde Dan nga may 2,225 votes. Nagapangatatlo si San Miguel Nonong nga may 25 votes. Ikaapat si David Willie nga may 21 votes. Kag nagapanglima si Gostilo Romy nga may 19 votes. Sa pagka-alkalde, nagapanguna naman as of 8:12 si Benitez Albi nga may 5,027 votes. Nagapangaduha si Leonardia Bing nga may 3,222 votes. Sa pagka-vice mayor, nagapanguna si Familiaran El Cid nga may 3,613 votes. Nagapangaduha si Distrito Cesar nga may 2,794 votes. Nagapangatatlo, amo naman si Gamboa June nga may 755 votes. Sa pagkakonsihal, nagapanguna si Saison Tadi nga may 3,044 votes. Ikaduha, si Ang M nga may 2,973 votes. Yara naman sa ikatatlo nga pwesto, si Rojas Cindy
nga may 2,943 votes. Ika-4, Salanga, Israel nga may 2,938 votes. Ika-5 nga pwesto sa pagkakonsihal, Distrito Simple nga may 2,842 votes. Ika-6, Espino Al nga may 2,831 votes. Ika-7, Gonzales Vladi nga may 2,725 votes. Ika-8, amo naman si Novero Renesito nga may 2,603 votes. Ika-9, sa pagkakonsihal aksyon na Fred, sa initial naton nga tali, amo naman si Flor Celia nga may 2,544 votes. Yara naman sa ika-10 nga pwesto, si Puente Villa Calao nga may 2,516 votes. Ika-11, Villarosa Jason nga may 2,472 votes. Ika-12 naman sa initial naton nga tali diri, si Baribar Archie nga may 2,389 votes. Ika-13, si Bais Homer nga may 2,349 votes. Ika-14, si C. Pau nga may 2,276 votes. Ika-15, si Orola Bart nga may 2,241 votes. Action Fred. Top 15 lang anay ang aton nga pagalawagon. Okay. Kay iba naton nga mga reporters ara fielded sa area magahatag sang resulta. Pinaka-latest nga update nga nagsulod gikan diri sa Command Center sa Aksyon Radyo Bacolod para sa Desisyon 2022. Ako naman si Aksyon John Diaz. Itama ang boto, iboto ang tama. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Desisyon 2022. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 8:17 na. Daw ginakalot ng dapadapa sa mga politiko samtang padayon nagasaka ag numero sang aton sini mga kauturan halin sa pagkaalkalde padulong sa pagkakonsihal. Ang aton mga